Sa diin ang mga katawan nagapunso kag nagahiliw sa dako ang kahigayunan nga magatubo magalambo ang kalautan sang kalibutan. Kag ini nagahatag man sa ila sing kagayunan sa pagsupak sang palatukuran kag kasuguan sang aton manunoga. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Kag sa sining ation ako nalipay nga may-ari kita nga mga bisita nga inyo na ni sila na kitaan kag inyo na ni sila na pamatian. Ang ako una pakilala sa inyo si Ma'am Lucel Agustino, originally from Kabangkalan City. Siya isa sa aton mga faculty diri sa Central Philippine Adventist College kag siya man ang in charge sa aton research department. Kag kabalo ko nga siya may share kag pakikambit sa aton sa sining nga higayon. Ma'am Lucel, mayong adlaw sa imo. Mayong adlawan pastor, subong man sa aton mga kauturan nga nagapadayon sa subaybay sa sining nga lesson study, especially sa mga taga-Kabangkalan pastor nga aton nga kauturan, ginatamyaw ko man sila kabay ang Ginoo magapakamaayos sa aton samtang kita magapadayon sa aton pagtuon sa aton nga lesson. Amen. Salamat kid si Ma'am Lucel mga kauturan. Base may ara dira single pa ni siya ha kag available. Oh. Ang ikadwa akong pakilala sa inyo, of course, halin man originally from Kabangkalan, apang tungod sa iyang buluhaton kag pagtawag sang Ginoo sa iya, madamo sa mga lugar ang ilang nakadtuan sa iya nga pagkapastor kag sa iya pagkaministro. Damo nga mga palangakuan ang iya na eksperyensyahan kag siya subong isa na ka-retire apang siya sa gihapon may pasyon sa pastor kag sa pagdumala sa aton mga kaiglesia-iglesianan. Kag siya subong ang aton nga church pastor diri sa aton dako nga iglesia diri sa Central Philippine Adventist College Church. Wala sang iban si Pastor Jemuel M. Toledanes. Pastor, mayong adlaw sa imo. Salamat Pastor Tomado kag ginakalipay ko nga mangin kaupod liwan sining programa sang aton lesson review kag ang tanan man nga makabati kag malambutan sining nga programa akong gid kamo ginatamyaw sing maayong adlaw. Yes, salamat gid Pastor Toledanes, Ma'am Lucel sang inyong pag-accept sining invitation. Ari na kita sa leksyon 5, All Nations and Babel. Ang tanan nga mga kapungsuran kag ang Babel. Mga utod, sa hindi pa kita magpadayon, ako nanay ginatamyaw nga itong mga kauturan dira sa Southern Negros, sa Kabangkalan, sa Ilog, sa Kanduni, sa Kawayan, si Palay, Hinubaan, sa Hinigaran, sa Himamaylan, sa Binalbagan, kag diri man sa Northern Negros, sa Sagay, sa Cadiz, sa Escalante, pagbutong sa Calatrava, Toboso, kag San Carlos. Sa itong mga kauturan sa West Visayan Mission Conference, sa Aklan, sa Antique, sa Kapi, sa Guimaras, kag Iloilo. Aton man mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa Southern Mindanao, kag sa Bugos nga kalibutan. Sa hindi pa naton italakayon ang aton leksyon para sa Abril 25, Tubtob, Abril 23, Tubtob Abril 29,
aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo nagapalapit kami sa imo. Dako ang amon pagpasalamat nga ikaw naman magabulig sa amon pagsaysay kag sa amon mga gapalamati kag nagatanaw kabay pa nga ilaman mahangpan ang mga punto kag ang mga leksyon nga magagwa sini nga diskasyon namon nga tatlo ang Ginoo amon ginapasalamatan. Amen. Amen. Pastor Tulidanis, at ara na kita sa Lection 5, Ma'am Lucel, ang title, All Nations and Babel. Pastor, nga ginpakamalaot sang Ginoo ang kalibutan sa tapos nga ila ginsuguran wala mangani matapos gid ang construction sa Babel. Pero ang pamangkot nga ginpakamalaot ano ang ara sining construction sang Tower of Babel. Sa simple lang pangunahuna, it's an outright rebellion sa tinutuyo sa Diyos. Yes. Kay pagkatapos ng anaw, ang Ginoo naghatag sa ila sang promesa nga wala na gid sang anaw. So with that, masilinga sin-o kagidyaw, pagusto kami sang amon gusto nga imuon. Okay. So with that, ang Ginoo may ara siya control. He has a hand nga magsiling nga sakto ka na da. Niyo. Hindi ka na makapasubra dira. Yes. Kanang nga rason. Kanami Pastor ay na nabulsay gid mga kotoran ni Pastor Tulidanes nga ang ginpakamalaot sang Ginoo sa panahon nga sila nagsugod sa paghimo sang tower. Kay ti sila ni Pastor Tulidanes ang balangaw isa na to kadako nga sinyas o kon talananawon nga wala na sang anaw nga maga sunod mga kauturan. Okay, Ma'am Lucel, sa aton nga Sunday nga election, ginsugdan ang pagpakamalaot sa kay Ham. Ano na ang nakita nimo diri nga dira nagsugod kay Ham? Sa tatlo ka bata ni Noah, si Seth, si Ham, si Japhet. si Ham, kag si Shem, Ham, Japhet. Ayo, yeah. Yes, Ma'am Lucel. Sa story diri sa kay daw mga time sa ila nga mag-utod, di ba nakita niya dira nga na-drunk si Noah nga instead nga tani niya i-cover ang iya nga pagka-naked, iya pagkahublas, ang iya yagin buhat, yagin storya ya pa kagin ano niya pa nga he went around and talk about it without even trying to take care of his father's problem. So dra nakita nga imbis na iya protection na iya father, daw wala niya ginhimo na ang iya as a role as a son nga as family tani, this our family members should be the first people to will protect us. But Yes. it's the opposite thing ang natabo sa kay Ham. So dito nagsugod ang curse. Kaya daw na subo gid si Noah. Kay si Noah mga kauturan, isa ka mangunguma, ti damo iya ubas, ti ang ubas ma-extract ka dira wine, ti siguro nataman si Noah inom, nahubog siya, kag nahublasan gid siya, nahubo gid siya. Nakita siya ni Ham, isa sa mga anak. So instead siling ni Ma'am Lucel, nga sa bagay ni iya nga kuberan, wala iya nagwa siya sa tent kagin pang witi-witi kagin ang bala ng iya duwa ka mga utod si Ham kag si Japhet nga si tatay tuya hubo na ti nagsulod ng duwa nga nagatalikod kag nagadala sang habol to cover the nakedness of their father Noah. Yes, Pastor. Isa sa, Nga nasubok iya. Go ahead. Nga nasubok gid si Noah. kung imo pangunaon, amay ka kinanglan ikaw sang pagtaha. Tagta. Kana. Kag ang Ginoo gusto gid nga ang mga bata matinumanon kag nagatahod sa Iya, gitna. sa ginikanan. Well, in fact, sa imo nga pangunahuna, nga sila lang nga panimalay nga naluwas.
makapatigid kita nga sila natudluan gid sa eksakto nga values. Kag sa sina hinali ilang amuna ang guwa nga kinanglan tani sa mga nagasunod karon sa aton. Matuod may sayop nga nahimo Sino? Sinuwi. Oh. Kay wala na iya plano sa Ginoo nga mag-inom siya sang alak. But again, kung ano man ang kakulangan sang ginikanan, wala gid rason ang bata nga hindi magtahod Tahod. kag magpakita sing pagpasidungog Yes. sa ginikanan. Sa ginikanan. Kay amo lang ini nga sugo nga may ara nga saad. Saad. Nga kung tahuron ang ginikanan, magalawig ka sa duta. Yes, kanami pastor sa imong nga punto. Nga wala man sang perfecto nga parents nga mga ginikanan. Pero sa kaluyahan sang gikaluyahon sa mga ginikanan, amo dira ang mga kabataan magsuporta gani. Oh. Kag di hindi gid madula ang ila pagkarespeto. So ang natabo mga kauturan na subogid si Noe, dason iya gin pakamalaot si Ham nga ginhambalan niya nga mangin ulipon ka sang imo mga kauturan, and that started ang pagpakamalaot ni Ham. Kag kung aton gid reason Ma'am Lucel ang istorya nga si Ham damo iya kabataan isa sang iyang mga bata amo si Kanaan o si Canaan. Kag si Canaan daw amo na nag-establisar sang lugar nga ginatawag nga Kanaan. Na amo na siya nga bisan tuod kung aton gid reason ang istorya mga kauturan sa tapos na gitawag si Abraham kag nahimo isa ka nasyon dito sa Ehipto. Paggawa nila sa Ehipto sa sulod sang 40 ka tuig nagpanglakatan sila sa kanayakan sa may Sinai kag nagsulod sila sa Kanaan nga mong dutang saad where nga didto mga kauturan nahimong ulipon ang mga katawan dito sa nga lugar when the Israelite conquered them kag nagsulod nga muna ang ginsaad sang Ginoo nga sila magapanagiya sina nga lugar. Adi sa aton nga Monday nga leksyon, Pastor, ano ka importante ang genealogy? Ano ang aton ang behind diri nga ginamensionar si Adan na nanganak sa kay Seth so forth noon kag sinuwa sang tapos ang anaw 350 years ang iya edad kag napatay siya 950 years. Sa aton pa 600 years old siya pagluno pagano. Ano ni ang behind diri nga ginamensionar gid ni Pastor? Sa aton nga leksyon, ari gid man siya di na plaster sa aton leksyon. Isa nga pagtudlo diri nga ang mga tao sang una di are real people. Yes. Ara gid siya na establish. Yes. Kag makita mo ang chronological sequence sang ila mga edad kag mga pasunod. Nagapakita nga tuod-tuod gid. And this is a proof nga ang mga finding bala karon sang siya nga pila na ka millions of years, mga amusina. So, kung ano man nga kinaalam sang siyensya nga nagadula sang tinindugan sa Biblia, ginsulat gid ini sila. Kay literal gid ang pasunod. Pasunod gid. Agud mapakita kag isa man nga gindugang sa atong leksyon. Kay makita mo kung anong ilamang kaluyahon. So makita mo kung ano ang tao nagliwan halin sa panahon ni Adan. Magsiling ta tani nga daw nag-ayo na tani sa panahon ni Noe kay naanaw na mo. Kag sila ginluwas. Pero si Noe pa nahubog. So ang sigurong mensahe diri karon nga hindi gid kita magsalig. Kung kisa man una ta nga pangulo ta sa iglesia, pastor kita. So sa aton kaugalingon hindi gid kita ya makasali. So going back to your question nga agin sulat ina. It's silly to tell that amo gina ang kamatuoran may tao gid sa una amo nang real sunod-sunod. Na tiya mo na kung aton man damo sa aton nga mga pamilya nagahimo kita sa aton nga Family tree. Okay, kaya amo niti
matuod gid kag ina real people, hindi na yang naglaling ka na sa ibang nga tao to naglusot ka lang sa liki isang kawayan. Oo, So amo na- na makotoran nga genealogy nga amo ni kay ko isa daw natakan kita bawo sunod-sunod na si kay nanganak sa amo na ti ko isa ginalaktawan ta na makotoran nga pagbasa kay daw kasumo, but the point right there is to tell us that the Bible is really a record of all Amen. true people until the time of Jesus, until today. Ma'am Lucille, may tatlo ka mga function. Ini ang pag-record sa genealogy. Ano na imong talupang dandere? So, makita tanong nga, it emphasizes the historical nature of biblical events. Kay, so makita tanong mga pastor nga, God really has revealed Himself in history. So, dra na niya again pakita. And then second, it demonstrates the continuity from antiquity to the contemporary time of the Yes. writer. Kag Yeah. sa third, it reminds of human fragility and the tragic effects of sin. Kay nahambagan ni pastor Yes. kagina nga sa Sunday nag-focus tabla sa curse ni Ham, pero wala ta nakita nga si Noah syempre may flaws man siya bala. Yeah, oo. Kag nakita ta nga ang naka-mention si pastor gani nga the faithfulness of our past year does not atone for neglect of the That's right. present year. Amen. So nang bisan si Ellen White nag-remind gina sa aton kay sometimes bala complacent ta bala pastor Yes. nga our obedience, our Gani. faithfulness of the past Oo. kanang ga complacent ta nga ay okay na ko maka-survive ko at this present year. So sana sa naano ko sa kay Noah kag ang history nagapakita sa aton that we could learn from it. Yes. Kay amo gina ang purpose ng history mo kay hambaga nila history repeats itself. Yeah. So kung amo na ila mistake, suliton ta pa. So ang history nag-reveal sa aton that will teach us nga mangin faithful pagid sa present time given that we have the real history with real people and with real promises. Yes, and that's correct. Kanami sa mga punto mga kautaran ni Ma'am Lucelle, labi na kay Pastor Tuldanes, ngayon nga mga tao real ini niya, matuod ni sila ya. Whereas kung naton patihan ng evolusyon, palagpat lang na yan, may billions of year. Sa nagligad nga si Mana, nagtuon kita about sa creation. Nga ang creation, paghimo sa Ginoo, tapos na niya, perfect gid ang creation. That's why gintawag sa Ginoo, all is good, everything is good. Kaya wala na kulang. Whereas ang evolusyon niya, daw palagpat lang nga nagsugod sa tungaw, and then nagtubo-tubo hasta billions of years, nahimo nga paka, nahimo nga unggoy, kag naputod ang ikog, nahimo tao. That's pataka lang nga evolution theory makituran. But yet, in creation, everything started with perfectness. Tungod lang sa sala, amo na nag-deteriorate ang katawan. But nevertheless, we are being assured that one day, once we have Christ, we will be going back to that lost Eden. Pastor, may kadugang pa ka sa aton nga Monday. Siguro okay na na siya. Yes. Okay. Sa aton nga Tuesday, one language. Ma'am Lucille, anong imo na talupang dandre? Sini nga leksyon naton? So kung makita ta dribla sa one language pastor nga may ara there's nothing wrong with the word unity, but ang counterfeit and the purpose of that unity amo na siya ang lain kung kisa sa Yes. face sa Ginoo. Kag kung sa aton basahon bala sa story, ang kaning builders of Babel, mga descendants ni siya ni Noah nga nag-apostatize. So kung aton tan-awon. And then kanang some disbelieve nga sa existence ng Ginoo, pero katingalahan bala no nga naka-experience sila gani sa flood. But then ang people in the long run, wala na nagpati ang iban. Kag in the long run pagid pastor, nag-ano sila nga ang kaning nga mga people nga nagaka-rebuke sila sa mga righteous conversation, mga holy conversations sang people sang Ginoo. And then eventually nag-create sila man sa ila group kag nagkadto in a far distance Yes. amo ni siya ang sa Shinar. Yeah. So diri ni sila nag-ano nga because of that one language gusto sila nga mag-unite kag ang ano gid is to make a name for themselves. And Yes. amo na siya guro ang lain kay it's ang intention is to take the place of God Himself. Yes, and that's correct kanami. Pastor, ang sa pagsugod kids ang kalibutan, nagsiling Ginoo, let us make man in our image. Ti inisubong sang ilang nga pagiliusa nga magpatindog sila, nagsiling man sila, let us make.
a tower. Okay. So amo nung tang ginambal ni Ma'am Lucel nga daw ilaman ginsunod-sunod ang Ginoo. Ano na ang diferensya sina pastor? Nga pareho man na litas make ang Ginoo litas make sila na siling man mahimo kita. Nga nga daw hindi na namiyan ang Ginoo sini. Okay, before ko na i-address nga question. Gusto ko lang ipahangop sa mga kauturan. Yes, pastor. Nga with all the evidences sang anaw, kung ang tao magdesider gid siya nga hindi magpati, bisan anong himuon mo nga tanan ng ebidensya, Yes, pakita. matingala kita. So it's recorded. Pagkasama sila kita, nano, ara na gid ang balaan nga kasulatan. Klaro na gid. Gani. Alain pagid ang ang ilang tindugan. It's very clear and very plain. Oh. Here we Bago are. lang ito nakanaw eh. Bago gid lang. Kita layo na puya. Ha? Pero imo makita nga mo sina. Now, going back sa imong question. Abi mo, they make their performance, their achievements as their savior. Yes. Ang sentro ang sa ila na kaugalingon. Katabo ni kung sa iglesia. Yes. Nga kung hindi palang kunin, wala yung May matindog mo. iglesia. Yes. Oh. Kag kung daw hindi ma-recognize, lain buot. Bawa, gini sila kabalo nga, akong nagdunar sini. Oh. So, amo ini nga mga butang, nga kung ano, bisan ano kaayo ang imo ginahimo, kung ang tinutuyo, hindi amo. Hindi ako. Hindi gina mabaton sa Yes. Ginoo. And that's correct. Ito ang gin-mention ka ni Pablo dira sa 1 Corinthians 13. Bisan sunugon mo pa ang imo kaugalingon. Bisan ano pa kadako sa imo hatag. Kung wala sing gugma, Go. it's nothing. Yes. So, amuning natabo sa ila, they want to make a name. A name. Pagpakilala gid Yes. sa ila kaugalingon. Yeah. Kagi sa pagit pastor, yeah, they want, aside from that, gusto sila, namin itong impunto nga, gusto man sila, nga sila maluwas sila kagalingon. Yeah. Nga luwason nila ang ilang kagalingon. Kaya na experience nila ang anaw, nagkalapatay sila, tindog tabla tower para maluwas na atong kagalingon. Hindi na ta maglimos ang arka. Righteousness by works. Righteousness by works. And that's it. Sa aton nga Wednesday, when nagit kita sa panahon gamay na lang, let us go down. Nga ang nga manaog, Ma'am Lucel. Yeah. Yeah. May imo nga mga puntong. Ara si Pastor Kay- nakabulig sa Sige. Yeah. So, kanang si ang Ginoo gid ang mag-go down sa aton because human as we are, we can never reach the level Yeah, of man, Christ. kanabi. So, amo lang bala nga there's no other choice. That's why kung aton ano sa Bible bala nga si Jesus Christ himself nagkadto gid sa aton to redeem us. yeah. May mga ano na siya gani nga term sa 2 Corinthians nga na kung aton basahon there is now all things are of God who has reconciled us to himself through Jesus Christ and has given us the ministry of reconciliation. So ang Ginoo nanaog sa aton to reconcile us. So that's why amo na nga let us go down kay hindi Yes. naton kaya Kaya ini nga pastor. word nga let us go down. Pulong ni sang Ginoo. Pero bala aton may kabataan ta na tiato sa iban nga lugar. Baway na to sila bugas kadon ta to. Buligan ta to. Kaya ti, mabudlay sila magsaka. And your point, kabudlay, hindi kita kasaka sa langit. So, it is God who will come down and reconcile and settle the problem kung anong magkita ang mga sitwasyon. Yes, Pastor. May gapamangkot ang iban nga ang karboga kadto sa suba. Ang sabat dira nga mabatian ta kay suba hindi ka kadto sa karbaw. So That's point. that's the point dira. Analogy. The logic Pero there. ang ako lang gid dira madugang. Tuod ang Diyos. He communicates with us in a human form. Yes. Agud nga mahangpa naton. Yeah. So sa aton hindi lang to para sa ila, sining aton nga ulihi nga mga henerasyon nga labot sa ila, mahangpa nila that God wants sila to communicate. And the moment He initiates, hindi na kinanglan ng Ginoo nga magkadtugid sa ila because God is so powerful. Yes, God He's is so God. omnipotent. Yes. Pero nag-relate siya sa human nature. Nga tinutuyo gid sa Ginoo nga mag-connect siya. Yes, amen. Kag
communicate. Yes, kag makigambal, settle down. Oh. Kamusta ka mo? Kamusta ka mo? It means fair gid balangan Yes. yes. Hindi na ni maayo. Sobra na ning ginahimo nyo. Yes, and that's correct. So, amo na mga kauturan nga nanaog ginang Ginoo sa magsitol sa tong ila nga kahintang sa paghimo nila sang tower ni Babel. Kag isa pa, Pastor, nga akong talupangdan, kung nato ni-apply na sa theological implication, it is salvation by grace. Yeah, that's right. Yes. It's not by righteousness. Yes, Pastor. Kung maluwas gid ta kaluoy gid lang sa Kaluoy. Ginoo. Oh. Na, amo na nanawag ang Ginoo kay naluoy siya sa aton. Kay baw ini makatawan, way gini sila mahimo kung way ko mo ti manawag lang ko para lang gid maluwas. And that's it. Kanami gid sang ginhimo sang Ginoo para sa aton. Okay. Aton nga Thursday nga election, mga kauturan, ang title sa aton Thursday, The Redemption of the Exile. Sa tapos, Pastor, nga gin-disperse sila. Kabalo kita mga kauturan nga ang pagpahalaplaag sa ila, sang primero isa lang ila lingwahe, sang uli damo na lingwahe ang ilang natunan, kag hindi na sila maghinang panay. Ano ni Pastor ang rason sang Ginoo, kung ang plano sang Ginoo, why gintagaan niya confusion by giving them a lot of languages and dialect? Ano ang ginang plano? You know, their confusion becomes a blessing. Agad. Kaya hindi plano sang Ginoo nga mag-congregate sila sa Yes. ila kaugalingon. Okay. Kinahanglan i-share nila sa I-share. iban. So with that, kag isa pa gid nga nakita ko di sa aton lecture. Sang nagahimo sila sa ila plano, kadamo iya sang mga matutom but they were deceived. Yes. They thought ang ila pangunahuna nga they have a good cause. So ang Ginoo nagkari kag pag-check sa ila to save also those that were deceived so that they can open their mind Yes. and they can come up to their senses. Ay, hindi gali maayo ni. Ayun eh. Oh. So, isa sa mga tinutuyo na sang Ginoo man. Yes. So, mga kauturan, ang plano sa Ginoo sa tapos nga nag-anaw, ginambalan si Noah, ang una gid nga sugo sa Ginoo sa kay Noah. Sige, ang balin ay mong kabataan nga maglinaplag sila. Mangita sila sa ilang nga mga duta, ilang mga teritoryo para nga malukop ang kadaygan sang duta. Kag ang plano sa Ginoo nga magtubo ang katawan sa bilog nga kalibutan. Ma'am Luzelle, anong imo pag ginatalupangdan sa aton nga Thursday nga election? Na ano ko kay pastor ba nga kanang sa iyang nga ang ginapadugay ang isa ka situation. Ay kung ang history nag-teach sa aton sa lesson. So kung i-parallel ta siya sa present time tabla pastor nga gina-delay don wala sang Ginoo ang iya pagkari for the sake of the faithful ones. Yes. And sometimes time reveals real intentions. So for the sake bala nga mas makita pagit bala naton pastor ang diin ang sa Ginoo kag sa hindi. So in parallel sa time ni Noah kag sa present time nga ginapaprolong pagid ang pagabot sa Ginoo. It's for the faithful people nga Yes. kung nga hindi pa ta ma-deceive or kung ara pa ta sa situation nga confused yet ka ang Ginoo mag-guide pagid dya sa aton kag amo na gor ang hope nga sa aton mga kauturan. Kanami gid ya mga kauturan. Kaya ti damo pagid dya sa aton mga parente aton mga pamilya nga dapat pagid naton pahibalon. Kaga mo na mga kauturan, hindi kikita kung kaysa bala maluya kita nga may natabo sa aton, may naghalaplag kita, nagsiparar kita na mga kauturan, initanan, walang takabalo, plano sang Ginoo, blessing also in disguise, nga makaano kita, makabinsay kita. Pastor, may mga simbahan nga nag-split. Oo. Yeah. Nalain sila, nagkaano ilang mga buot, nagsipak sila, huwag sila kabalo nga sa kadto sila sa ipiyak na lugar nga they will start also the evangelism there kag madamo ang mga katawan ng makatalapangon pagkid. Siguro ang ako nanda matugda. Hindi gid tani maayo nga mag-inaway kag gusto na mo mag-spread. Pero bisan ano kalain kun kisa
ang Ginoo pangita lang sa paagi that it becomes a blessing. Yes. But we don't encourage nga mag-inaway Yes, sila, of kuno course. maglakta Oo. sila. Oo. But at least if ever that Happen, time that the will Lord can happen. turn into a blessing. Yes. Regardless Kagamay. of the Yes. motives of the Yes. person. Yes. So, kanami gid sa aton Ginoo mga kauturan nga ang mga aton discouragement, aton disappointments, ang aton nga mga failures kag mga kasuayon pwede na iya mabaliskad sa Ginoo and make it as a blessing to everyone. Way nakita sang panahon, akon pangabayon si Ma'am Losel sa iya last word, Ma'am. Anong ati mo nga matugda sa siningaton nga simana nga leksyon? Sige mo. Ang sa lesson ta this week, nagapabalo sa aton bala nga, there are tower builders in our time. Amen. Infidels construct worldly theories, but Babel's story is a lesson for us to remain faithful and to Amen. consider the godly principles, and we should uphold it in these last days. Amen. Kanami mga kauturan. Yes, Pastor. Siguro, ang isa ko siguro nga masiling nga ato lang curse bala sa kayham. Oo. Nga nakita lang sang Ginoo kung ano ang ila palaabuton. Pero it does not mean nga bisan anong ilahimuon maamo gina sila. Oo. Because they were given opportunity kay Yes. madlo kita basi gamiton ini nga leksyon nga wa nagikita may Oo, nga ni- curse na may amo curse na gidal na, na. oo, yeah. Ina nakita lang na. But yet kung may mga matutom kag sa mga record kita, we have Rahab, we have Ruth, that everyone has the opportunity to make changes Yes. kung gusto gid sila magliwan. Yes. Kanami mga kauturan. Nga bisan tuod, no, nga ginambalan ta sa atong ginikanan, nga way ka nagkidpulos, way ka na sing mahimo. Mga kauturan, himo ang tani nga challenge. Nga magpakita, nga ang ilang nga ginahambal, ang ilang nga mga pakamalaod sa aton, hindi ina matuod, kag hindi ina nga mahimo because we have changed kag nagpakatutom kita sa pag-alagad sa Ginoo. Mga kauturan, kabay pa nga sa aton nga pagtipon-tipon may makuha kita kag magtiliusa kita sa pag-alagad sa Ginoo imbes nga kag sa bagay nga sa aton nga pagtililipon nagagawa ang kagamo kag magseparar kita. But nevertheless, if this will happen, let us ask God's blessing because God will turn our disappointment into blessings. Akon pangabayon si Pastor Toledanes pag takop sa aton nga pagtuon sa pagpangamuyo. Balaan nga Dios, salamat sini nga pagtuon nga amon nahimo. Kabay pa ini magabukas sa amon pangunahuna. Sang amon nga pagkatawhanon, hindi kami makasalig sa amon kaugalingon. Kundi ang pagtulok sa permanente sa imo. Kagbuligi kami Ginong Dios ng amon tinutuyo sa paghimo sang maayo para gid lang sa imo kadayawan, paghimaya sa imo. Bantay nga hindi kami Ginoong Dios magtan-aw sa amon kaugalingon agud magtubo ang bugal, kundi magkilala nga pinaagi gid lamang sa imo grasya, mahimo kami nga magkabuhi. Kabay pa ang bendisyon sa tanan nga nagasunod sa sini nga programa. Ila maangkon ang pagpakamaayo. Ini akon ginapangamuyo tungod sa mahal nga ngalan sang amon maluwas nga si Ginoong Hesus. Amen.